Kag sa good vibes, isa ka tuburan sa kawayan, palaliguan na kag kuluhan pa sang ilimnon nga tubig. Pag-igo sang bagyo nga Odette pati mga taga Sipalay, diri na nagakuha sang tubig nga ilimnon. Ato ni tultulon sa report ni Romeo Subaldo. Sa una mo nga tulok, daw aquarium lang. Matinaw ang tubig, may isda, may pebbles. Pero sino ba lang magpinsar nga isa inigali katuburan sa kilid lang sang talamnan diri sa may barangay Kaliling sa Banwa sang Kawayan. Ini, ang natawag nila nga Luyukan Spring. Nahamtang ini sa likod lang sa merkado sang barangay Kaliling sa Banwa sang Kawayan. Mga 5 minutes nga lakat gikan sa highway, malapot na ang ini nga spring. Ang ini nga mga bisita halin pa sa iban nga mga barangay sa Kawayan man kag diri nagpabugnaw-bugnaw. Bisan ano mo kuno kakapakapa sa tubig, wala nagalubog. Kamu de? Si Kamtam yan, kami first time. First time yun de. Namian ka man? Oo, kanami. Dili na itong tubig. Sino? Wala kang lubog kung sa ano mo nga kung. Ano? Wala kang lubog. Kasi ano mo nga kapakapa. Nahamtang ini sa idalom lang sang puno sang kahoy gani mabugnaw. May matahong pang view sang mga talamnan sa palibot. Makapaunay-hunay ka diri kag makarelax. Ang ini nga mag-amay, diri nagapaligo kag nagapanglaba. Istorya nila, sang nawad-an sang water supply ang Sipalay City pagkatapos ang bagyo nga Odette, diri na nagkinadto ang mga taga Sipalay para magkuha sang water supply. Pag Odette? Ikalabot pa di mga tao? Para may tubig ilim nun? Pilahay? Hindi man? Kuha lang irekta? Para may imno lang ang tubig. Pati ang ining Shih Tzu nga si Girly, halos adlaw-adlaw, diri na nagapaligo. Diri siya ginadala sang iyang fur parent. Pero kung matugnaw ang weather, nagapalagyo si Girly. Bangod libre lang man magpaligo diri. May pilalang ka mga reminders ang tag-iya sa propiedad para sa mga nagakadto diri. Hindi pwede magdala sang alcoholic drinks kag pagkatapos magpaligo, himuson man ang tanan nga sagbot kag dalon pa pauli kay wala ka man sa may ginabayaran sa pagpaligo diri. Ang pagmentenar lang gid sang katinlo sang palibot ang imo nga obligasyon. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.